Hello mga giliw nating tagapakinig. Ako si Kitikiti ng Hawod. Ari na kita tanan, mamati kita sang aton kwento. Sang kahapon lamang, may ara kita nga pa-challenge sa Hawod. Ang larawang kupas. Ang aton nga kwento subong ginapamagatang mga dagas nga dahon. May ara ako pagabasahon kag ang ulihi nga akon mabasahan nga comment halin sa aton post kahapon sa larawang kupas amo ang amon padaugon. Ang tanan nga nag-comment didto, pero tigid kamo kahawod, pero tigid kamo kahaslo. Pero may ara gid nga isa nga pinakahaslo. Salamat sa mga nag-comment didto. Salamat sa nagsali. Grabe ang inyong mga imahinasyon. Pertigid ang akon kalipay, ang amon kalipay, lalo na sa nagpa-challenge sini nga kwento. So, shout out kay Mami Inday Ilongga sa Amerika, ang aton Iloy sa mga hawod nga Ilonggo sa bilog nga kalibutan. At shout out din sa nagpa-challenge si Prince Charles Lastimoso Penes. Siya po yung sponsor ng ating kwento. Halin sa Team Saudi Haslo. Shout out din sa akon mahal ko po Rason Dolor. Shout out sa akon kambal Princess Ayesha Pasco. At sa iya man pinalangga si Weng Goren. Kag sa akon alas sang team kuwit bagsik Bibi Faye Audi. At sa akon nga right hand my love Analiri Bukas. Shout out sa inyong mga palangga ko. Kag sa team Saudi Haslo, mga insekto, salamat sa pag-welcome sa akon at sa amon tanan. Kag shout out din sa tanan nga mga team palangga o kamutanan. Ari na umpisahan na naton ang kwento. Mga dagas nga daho. Shout out din kay Buklan nga naalala niya yung iya nga pinalangga. Amo na ang mga dagas nga dahon ni Buklan. Nagpupus na ay mga bukol. So, unahon natin ang comment ni Mahal ko Boss Razon Dolor. Siling niya sa comment niya, mga kahawod, ang istorya na bagangan kag kiti-kiti pamati. 5 months na kami sa hawod. Kaya dapat dalon ko gid ang akon prinsesa sa akon kaharian upod ang akon mga insekto. Dapat kugid siya ibilin. Kaya may big party sa amon GC para sa pag-welcome sang akon prinsesa Kitikiti. Kag isa pa, nag-ugyon gid ang Team Saudi kag Team Kuwait. Tungod sila lang gid ang amon handom
sa kaayuhan ang aton tanan. Walang inggitan, walang mataas, walang leader, pantay-pantay lang. Amo nga nag-ipon-tipon kami para sa mga plano naman na maayo para sa tanan. Kung paano kami nagkaita tungod sa maayo namon nga handog, ang nagpalanggaanan, pag mag-intindihan, istoryahan sang maayo kung may problema man, para walang awan. Kanan kita magpalanggaanan, mga hawod na mga Ilonggo, kag Ilongga sa bilog ng kalibutan. Parehas ang pagpalangga ko sa ako, Nay Inday Ilongga sa Amerika. Ang akong pagpalangga di kumukupas kailanman. Amo na ang kwento ng General Bagangan ng Team Saudi. Kag may ara man ako basahon pa nga comment, halin gihapon sa Team Saudi hati. Ang comment halin kay Janet sa Martahan. Maayong aga hapon gabi sa tanan ng mga hawod ni Ilonggo ug Ilongga sa bilog nga kalibutan. Ini nga istorya nga makita natin pamamagatan sa ini nga mga dagas na dahon. Ini duha ka grupo Saudi Katolik, masinagsyahon din sila sa adlaw-adlaw nga tanan. Nag-sharing sa mga istorya kag mga talento kag nag-abot ang puntos nga nagsiling ang isa, nagpuli ako sa Pinas, malagaw-lagaw ako iya. Upod sa akong mga amiga kag amigo. Amo man isa naghambal man na magbanding siya iya pamilya kag mga friend. Ang isa naman iya nagsiling na enjoy kaya niya ang magpastol sa iya mga kasapatan. Pagpadamuon pagid ini para matuhaan sila kaadlaw oras mapigaduhan. Pag may ara isa nga naghambal nga himuon ko ato ng tanan pagpuli ko, nga malipay ang akong prinsesa o ay liwan kundi kiti-kiti. Pag ang tanan na ginuruan nga naghatag sa mga idea nga magbanding sa isa ka lugar kag diniskutan nga magdala sang pagkaon pag didto sa lusa-luha. Kag nag-abot na ang oras, kag nagpilipo na sila, ang iban dala nila ila asawa, kag may alaga pa nga ibo. Kag naghambal si General Bagangan, sugdan naton ang aton pagsiadya. Bago ina ipakilala ko sa inyo ang akong pinalangga. Waay liwan, tikit-tikiti nga siya na nakiya sa akong kasintahin, kag bilog nga kabuhi. Pagkatapos makilala ni General Bagangan ang iya prinsesa, nagsugod na sila sa kinaon, inuman, tawanan, hasta kalakot sa tipal nga waay diri wala sila. Nag-amula ini ang aking istorya, naging bati ko sa kuda, kag madamo gid salamat sa nagbasa sang akon nga istorya. Salamat man sa imo.
Janice Samantahans. Kag-ari akon pagabasahon ang napilian nga magdaog sang iya comment. Ang pinakahawod, pinakahaslo nga nag-comment sa sini nga challenge nga nagpaandar gid sang iya imahinasyon. Amo ni ang iya comment. Sadya-sadya wala kay ako nagabasa ko sa mga comments ang iban daw ara man ko sa ano ba, parang alam mo yun yung feelings na binabasa mo yung mga comment nila, parang wow, ang galing. Sana makapagpa-challenge pa tayo uli ng mga ganito ba, na isulat mo kung ano yung ano. Sige lang kayo, basi man makapagpa-challenge kita uli sa ganito. Parang practice lang kasi to mga kahawod, ano. So, ari na. Basahon ko na tong nagdaog. Maayong aga sa tanan. Isa ka adlaw ginpatawag ni General Bagangan ang iya mga sinakpan nga mga insekto. Kay may ara siya isurpresa nga maayong balita. Ang tanan nga mga sakop niya nga mga insekto naghaka-haka. Kung ano ayhan ang sorpresa sang ila general, sobra na gid sila ka-excited. Nagsabot-sabot sila tanan nga mag-amot-amot sila pambakal nila pagkaon. Kay mabudol fight sanda sa adlaw sang gintakna sang ila nga General Bagangan. Nagbakal sanda ka baka kay tani amo ila nga tumbahon. Kag tapos pulong-pulong ila lang dayon patindugon. Nag-abot na ang adlaw nga hihambal ni General Bagangan ang iya nga sorpresa sa iya mga insekto. Dira sila nagtipon-tipon sa dalom sang puno kakahoy kay maharon-haron kag malapad kapag gusto sanda kakina lakala sang pagtipon. Sang pagtipon na sang tanan mga insekto ginpagawas na ni General Bagangan ang iya nga sorpresa. Iya ginapakilala ang prinsesa sang Team Kuwait. Wala liwan kundi ang prinsesa ng buhay niya, si Prinsesa Kiti-Kiti. Dako gid ang kalipay sang mga insekto kay nakita nila ang prinsesa sang puso ni General Bagangan. Nagkinasadya sila tanan kag welcome gid nila si Kiti-Kiti. Sa ila nga palasyo, nagkaon sila kag nag-inom gamay. Amo sina kasadya ang mga insekto ni General Bagangan. Nagaintindihanay kag nagapalanggaanay. Madamo gid nga salamat. So madamo gid nga salamat sa nag-comment sini amo siya ang napilian. Wala liwan kundi si Sofia Dayan. Congratulations po sa inyo. PM nyo lang po ang number kay Prince Charles, kay ikaw gid. Kag salamat man dito sa mga nagsali, kay mga hawod gid kamo no. I-shout out ko tong mga nagsali, dali lang bala. Ayan, shout out kay Sia Sofia Ye, ni Silasnog, Geoffrey Gonzalez, Mary Joy Gonzalez, Erlyn Gonzalez, Crystal Joy Moreno Pedrigosa, Azik Ugilag, Jessa Gallego to siya. Iba, baliktad kasi mga pangalan nila kaya hindi ko siya mabasa ng nabubulol ako. So shout out sa inyong tanan. Madamo gid nga salamat sa inyo pag-ugyon sininga pa-challenge. Mga dagas nga